Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, balik na ang commercial flight sa Hunyo, Lunes nga adlaw. Ini ang ginpahayag ni Councilor Israel Salanga matapos sila ginpahibalo kasunod sa pagsinapol sa Civil Authority Aviation of the Philippines o CONCAAP sang Miyerkules ang aga Hunyo 3. Sunod kay Salanga, chair sang Action Team on Returning OFWs, plano pa kuntanin niya nga mag-author sa resolusyon nga nagapangabay sa National Interagency Task Force nga ikonsiderar ang pag-schedule sang flight sa mga returning OFW residents sa Bacolod sang 3 ka beses sa kada semana. Sunod sa konsehal, luyag sini nga mangin organisado ang flight, bangod wala nagapalarayos ang flight schedule, kag may mga beses man nga wala nagadayon kakadayon ang biyahe. Sunod pa kay Salanga, natala na nga ila talakayon ang ininga development upod si Mayor Revilio Liderdia kag Vice Mayor El Cid Familiaran. We were informed this morning, June 8, ma-resume na ganyan tanan yung flights, balik commercial flights ng Bisaya. So ang information came from CAAP, the Civil Aviation Authority of the Philippines, the management mismo sa airport. Kabahin sa nga pahayag ni Councilor Israel Salanga. Maidin nga ginapreparahan sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang natala ng kapagbalik sa commercial operations ng airport kag seaports masunod nga semana. Sunod kay Governor Eugenio C. Locson, may ipahamtang nga thermal scanner sa mga puerto kag airport agud makuhaan sang body temperature ang tanan nga magaabot nga pasahero. Dugang pa ni Locson ang sinuman nagabatsyag sang hilanat ang dapat nga ipaidalom sa isolation sa quarantine facility. Pahayag sang gobernador nga tinguan man sang probinsya nga makuhaan sang swab test ang mga ini kag contact numbers antes tugutan nga makapauli sa puluyan kag pabal-o na lamang sa resulta paagi sa komunikasyon. Sa Hunyo 8 ginalauman ang pagbalik sa commercial operations sa Silay Airport samtang ginahulat pa ang anunsyo kung magabalik man ang biyahe sa mga passenger vessels. As to the sequence, no, from the time the passenger arrives, there will be a scanner to check on their body temperature, and then from the time they leave the terminal, they will have to proceed for a swab. Si Governor Bong Lacson. Ginatrabaho na karon sa probinsya kag Philippine Coast Guard ang mapatukod sang holding area sa mga puerto, partikular na sa Bradco Port, sa ring ginapaabot nga dako nga volume sang pasahero kag locally stranded individuals ang magapauli. Sunod kay Provincial Incident Management Team Commander Jonathan Lobaton, nagapangabayan sa mga LSI nga hangpon ang mga ginahimo nga tikang sang lokal nga gobyerno paagi sa pagpaidalom sa mga health protocols. Dunga pa ni Lobaton, dapat mayara sa Travel Authority kag medical clearance nga pakita apang kinahanglan nga magpaidalom sa swab test agud masiguro nga hilway sa COVID-19. Palayag pa ni Lobaton nga dapat pinsaron sa publiko nga mayara na sang local transmission sang masakit, rason nga ang probinsya nagapreparar lang agud mapunggan ang mahimo paglapta sang COVID-19. Ginalerto na sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Unit ang mga local disasters unit sini sa Banwa kag syudad nga sakop sa probinsya sang Negros Occidental agud tutukan ang pagpauli sa mga locally stranded individuals. Sunod kay Provincial Incident Management Team Commander Jonathan Lobaton, ginmando ang pag-alerto kasunod sang report nga mayara na sa mga LSIs nga nakapauli sa diin ang mga concerned LGUs ang nagakakibot na lamang. Dugang pa ni Lobaton, problema nila sa karon ang mga taga probinsya nga nagtabo kag nagdungka sa Bradco Port nga parte na sa jurisdiksyon sa syudad sang Bacolod. Tungod sini nagpakig-angot na ang probinsya sa lokal nga pangaluhan sang Bacolod agud mayara sang koordinasyon kag para makapreparar ang mga LGU sa mahimo pag-abot sa mga LSI sa ila sini nga mga lugar. Magapahamtang naman ang syudad sang Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERT sa kada purok sa syudad sang Bacolod. Ini ang isa sa mga gintalagay sa pagsinapol sa Bacolod IATF sa mga punong barangay kahapon nga adlaw Martes. Akon sentong Martes ang hapon. Sunod kay Vice Mayor El Cid Familiaran, chair sa Bacolod Interagency Task Force, iga-intensify ang BHERTs ang ilang monitoring, kasunod nga ginapaabot ang pag-abot sa mga locally stranded individuals. Una nga plano sa syudad nga mga persona gikan Iloilo nga magabiyahe pa Bacolod ang ipaidalom sa home quarantine, samtang ang mga halin naman gikan sa Cebu, Manila kag kung may madamo nga COVID-19 cases ay ipaidalom sa quarantine sa public schools.
Sunod sa Vice Alcalde, ginapaabot nga magpagawa sa bagong nga health protocol si Mayor Evilio Lunardia, lakip man ang agreement kay Iloilo Mayor Jerry Treñas angot sa sea travel. Padayon ang panugyan ni familyaran sa publiko nga importante ang personal hygiene kontra sa COVID-19. Well, pigawlak kita siyang agreement between siyang Mayor Peñas o the Mayor Ping and taking konta niya, din papasbog na ito ng aton mga protocols. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Pwede nga magtrabaho bilang contact tracers kag sa mga infrastructure projects ang gobyerno ang mga nagrense overseas Filipino workers kag non-OFWs nga nawad-an sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Governor Eugenio Jose Aksyon, natalanan nila nga paghahambalan kung ano ang setup sa pag-hire sa mga ini bilang sabat sa unemployment problem nga gintugas sang COVID-19. Nagligad nga semana una nga ginpangabay sang gobernador ang mga local government units nga padayuno ng infrastructure projects nga temporaryo na untat bangod sa implementasyon sang community quarantine. Ang contact tracers among nagapangita sa mga close contacts ng isa ka individual nga nagpositibo sa COVID-19. Una dirigin pahayag ni Provincial Consultant on Economic Affairs Albi Benitez nga nagakinahanglan ang gobyerno provincial sang contact tracers nga magabug-os sa gintukod nga COVID-19 Contact Tracing Division. And I've also encouraged other LGUs if they could start with their infrastructure projects, no. Hopefully, some of these OFWs are willing to do, some construction work, no. That's basically what the province can do. Ang kabahin sang pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Sa mga dunga natin nga balita lokal, nagapati siya na Bayan Muna Party List Representative Nery Colmenares nga intended lamang sa kritiko sang administrasyon ang ipasar sa Kamara nga anti-terrorism law nga sa karon pirma na lang ni Presidente Rodrigo Duterte ang kinahanglan. Suno kay Colmenares, tama ka questionable kung nga ginadali-dali gid sang gobyerno nga mapasar ang hagna sa pihak nga mayara man sang existing nga lahi nga nagatutok sa terorismo sa pungsod. Dunga man ni Colmenares nga base sa iya paghangop, pila sa marason kung nga ginaduso ang hagna agud nga madula na ang 500 pesos sa kada adlaw nga balayran sa kada may mahimo nga unlawful detention. Palayag pa ni Colmenares sa bago nga hagna, ginasaad man nga pwede makadetain na otoridad sang tubtub 14 ka adlaw kung ikumparar sa existing pangalayi nga ang reglementary period ang nagalawig pa sang 12, 18, 24 kag 36 oras depende sa kabugaton sang kaso. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot naman sa 157 ka mga violators na nadakpan sa kapulisan sa ila simultaneous operation. May kangtanan sa pagpatuman sang pagsuksok sang face mask kag pagpabilin sang social ug physical distancing kahapon nga adlaw Hunyo 3. Ining base man sa executive order ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Sa impormasyon gikan sa BCPO, 11 nadakpan sa Police Station number 1, 27 sa Police Station number 2, 2 sa Police Station number 3, 15 sa Police Station number 4, 21 sa Police Station number 5, 11 sa Police Station number 6, 17 sa Police Station number 7, 8 sa Police Station 8, 6 sa Police Station number 9, 13 sa Police Station number 10, 3 naman ang arestado sa Bacolod City Mobile Force Company, kag 24 ang sa Mobile Patrol Group. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Sa aton nga mga ka-aksyon ba lang mahilig magpangape, ginarekomendar natin sa inyo ang black coffee. Kakon black coffee gani ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, amuning aton nga gina-recommend sa inyo nga man. Amo na ni siya ang black coffee nga may mangustin. Tika ba na naman kamo sa benepisyo sang mangustin sa aton ikayong lawas. Ang ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nagabulig ni sa panubo sang risgo nga matapikan kita sa mga edad-edad na bla, matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Ang aton sining risgo nga magka-diabetes, naganubo man ang risgo, nami pa ni sa aton nga atay. Sa aton weight loss, nami man ni siya. Kag nagatinlo pa sa aton colon o kung tinae, makalikaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nagaisanon nga black coffee nga may mangustin. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopuas East, Lopuas Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa.
Mga local airlines nagreklamo sa hindi klaro nga guidelines sa pila ka mga local government units. Samtang masobra 300 ka mga barangay officials nga pangatubang sang kaso kriminal bangod sang Social Amelioration Program. Ang mga detalye sang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinamit Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon nga himo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Detalya na sa mga balita nasyonal. Nagreklamo ang local airlines angot sa hindi klaro nga guidelines ang pila ka local government units pag-abot sa pagpasugot sa mga domestic flights nga mag-resume sa ila lugar tungod sa COVID-19. Sunod kay Roberto Lim, Vice Chairman sa Air Carriers Association of the Philippines o kung ACAP, nga may pila ka syudad nga hindi klaro sa ila guidelines sa din may mga LGU nga nagpahayag nga sa piyak nga ginpaydalom na sa general community quarantine na ila lugar apang wala sa gyapon ginapanugutan ng air travel. Tungod sa naging pangabay ni Lim sa mga airport authorities sa Mactan Cebu International Airport Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines kag Clark International Airport nga klaruhon ang mga isyu. Palayag pa ni Lim nga ang confusion nagtugay ni sang flight cancellations kag madamo ka pasahero ang na-stranded sa airport. Nagsaka naman sa 301 ang mga barangay officials ang nagapangatubang sang kaso kriminal mungod sa ginaligar anomalya sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod sa DILG, 76 ka mga persona ang under investigation, kag 125 ka mga sibilyan ang nagapangatubang man sang kaso. Sa 301 ka local officials, 57 ang mga kapitan, samtang ang iban ang mga barangay secretaries, health workers, treasurers, kag SK chairman. Ang mga opisyal ang ginkasuhan bangod sa paglapas ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kag Bayanihan to Heal as One Act. Padayon nga ginapangabay sa DILG ang publiko nga i-report ang mga corrupt nga opisyal kasunod nga nagapreparar ang gobyerno sa pagpanagtag sang ikaduhang nga tranche sang ayuda. Nagaupod naman ang Malacanang sa concern nga gipabutyag sa mga senador sa delay angot sa pag-release ng financial assistance sa mga health workers nga na-infect sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, iya nga buksan ang isyu kay Presidente Rodrigo Duterte nga among manguna sa pagsapol sa COVID-19 Task Force ang gobyerno sa siyudad sa Davao sa Huwebes nga adlaw. Duha pa ni Roque nga saya ulihin nga pagpag-istorya angot sa stranded OFWs, ginpahayag lamang sa Presidente nga hatagan niya ini sang deadline. Nagalao man si Roque nga ang iya pag-istorya sa Presidente, magatag sang bago nga deadline para sa mga responsable sa pagpatuman sang death benefits kay man pang benepisyo para sa mga frontliners. Ginatun-an sang gobyerno ang posibilidad nga i-hire ang mga jeepney driver nga nadulaan sang trabaho tungod sa COVID-19 pandemic bilang contact tracers sa pagtingwa sa Pilipinas nga matap na ang health crisis. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang suwestyon nga i-hire ang mga jeepney driver ang ginakonsiderar ilabi na nga ang pagbalik sa mga tradisyonal nga salakyan ang wala ginpahanugutan. Dugang pa ni Roque nga mayara sang suwestyon nga i-hire ang mga apektado nga jeepney drivers tungod ginakinahanglan sang pungsod sang 120,000 ka contact tracers apang ang available sa karon ang yara lamang sa 30,000. Palayag pa ni Roque nga ginakonsiderar pa sang gobyerno ang kompleto nga reconfiguration sa mga depasahero nga salakyan agud ma-comply ang minimum health standard. Sa naibaluan tuyo sang contact tracing, among agud mahibaluan kung sanday sino nga persona ang naka-close contact sang individual nga nagpositibo sa COVID-19. Mayara na sang 191,000 halin sa 340,000 ka overseas Filipino workers nga nadulaan sa trabaho tungod sa COVID-19 pandemic. Kagin pa kamayo na lamang ang magpabilin sa mapungsod nga ila ginatrabahuan. Sunod kay Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III, nagalaw man ang sambit ng mga OFWs nga makapangita pa sila sa trabaho sa tiyon nga maghanhagan na ang problema sa pandemic. Dugang pa ni Bello, inapaabot na nila nga masobra 42,000 ka OFWs ang magapauli sa pungsod karon nga bulan apang base sa report sa mga labor attaches mayara lamang sang 16,679 ang nakuha sang permits. Ang mga OFWs nga magapauli sa Pilipinas ang mahimo nga ma-hire sa idalom sang Build program sang gobyerno.
Ginpanumdum naman ni Education Undersecretary Jesus Mateo sa mga private schools nga ang pagpasaka sang balayran sa tuition kag miscellaneous kinahanglan nga mayara sang konsultasyon sa mga ginikanan antes ini nga ipatuman. Sunod kay Mateo nga ang private schools ang dapat nga magpasa una sang learning continuity plan kag ang proposal nagasunod sa kung ano ang ginistoryahan sa mga ginikanan kag konsultasyon. Dugang pa ni Mateo nga mahimo pila ka mga learning institutions sa mapasaka sang balayran agud mapunggan ang total shutdown subong nga may COVID-19 pandemic. Palayag pa ni Mateo nga kinahanglan ibalanse ang interes sa ginikanan kag interes sang empleyado sa mga pribado nga eskwelahan tungod pareho nga may pamilya nga ginabuhi ang ginaistoryahan. Yara na sa House Plenary ang ginaduso nga Bayanihan to Recover as One Act, isa ka supplement bill sa Bayanihan to Heal as One Act nga naghatag sa special powers kay Presidente Rodrigo Duterte para solusyonan ang COVID-19 pandemic. Sunod kay Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte, ang House Bill 6953 ang maghatag sa mga Filipino sang emergency subsidy sa mga empleyado, cash for work programs, prevention kag control sa iban nga mga masakit, kag magasuporta sa mga programa sa nagkalain-lain nga sektor nga apektado sa pandemic kag suporta sa agricultural sector. Dugang pa, magabulig man ini sa mga displaced workers, displaced OFWs, mga estudyante sa pampubliko kag pribado nga mga institusyon, mga negosyante sa micro, small kag medium enterprises, subong man ang mga mangunguma kag mangisda. Palayag ni Villafuerte, may kaangay nga mga provision ang Bayanihan to Recover as One Act sa Bayanihan to Heal as One Act apang bago kag enhanced version ini sa diin hindi lang ang mga pumuluyo ang mabuligan kundi pati na ang ekonomiya sang Pilipinas. Ginpahayag naman ni Associate Justice Marvic Leonen nga ang Supreme Court nagtanyag sang rapid testing para sa COVID-19 sa lower court judges sa Metro Manila apang may pila nga nagpamalibad. Ginako ni Leonen nga nadismaya sa among report tungod ginhimo sang korte ang tanan agud proteksyonan ang mga personnel apang wala nila ginkuha ang oportunidad. Sunod kay Court Administrator Jose Maidas Marquez nga may pila ka judge nga nag-avail sang rapid testing tungod ini voluntaryo kag may iban nga nagpahayag nga hindi sila mag-avail tungod wala man sang sintomas. Dugang pa ni Marquez nga ang testing gintanyag lamang sa Metro Manila judges tungod ang NRC among epicenter sang COVID-19 outbreak sa Pilipinas. Ginklaro sang Malacanang suspended lamang ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte angot sang termination sang Pilipinas sa Visiting Forces Agreement sa Amerika. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, klaro naman sa pahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin nga suspension lamang ang termination sang VFA. Madumduman ginbasura ni Presidente Rodrigo Duterte ang VFA matapos ginkanselar ang US visa ni Senator Ronald De La Rosa. Sa katapusan nga balita national, makikita ang mga opisyal sa Department of National Defense kag Armed Forces of the Philippines sa ila US counterparts agud istoryahan ang resulta sa suspensyon sa pagbasura sa Visiting Forces Agreement. Sunod kay AFP Chief General Philemon Santos Jr., ginasuportahan sang AFP ang desisyon nga pag-suspend sa pagbasura sang VFA. Dugang pa ni Santos, committed ang AFP nga ipadayon ang defense cooperation sa US counterparts, may kangtanan sa pagbayluhanay sang security interest, partikular na sa pagtapna sang terorismo kag pag-address sang pandemic nga nadulot sang COVID-19. Una nga ginanunsyo ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga ang Pilipinas ginasuspend ang pagbasura sang VFA sa sulod sang 6 kabulan tungod sa panibag-o nga development sang duha ka pungsod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:35. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhi
pala sang CL7 mga ka-aksyon, ang aton ginaparekomendar sa inyo kinapanugyan, siguraduhon naton nga ang aton mabakal nga CL7 original. Kay may nagalibod bala nga nabutang sa 500 ml nga mineral water, hindi gani sa lipid nga botilya, hindi na saya original. Mas nami nga original gid aton nga magamit kay man gindugangan pag ini sa iban nga ingrediente pero sang 26 mg ang vitamin C para mapabakod pang aton nga immune system. So siguraduhon gid nga mabakal nga CL7 ang original kag hindi nang ginalibod-libod lang sa kung sino-sino, no? Ang original nga CL7 para masiguro naton magbakal kita sa mga authorized nga mga butika kag farmasya malapit lang sa inyo lugar. Kay sa original nga CL7 laging panalo. World Health Organization natala na kaliwati paidalom sa trial ang hydroxychloroquine para sa COVID-19. Samtang karon sa atong balita special ang bala naton ni naglain-lain nga pagpati bala sang iban nga pungsod. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:41. Sa detalye na sa Balita International, natala na nga magbalik ang World Health Organization sa ila trial sang hydroxychloroquine para sa COVID-19. Nahibaloan nga ginuntat sang UN body ang lapnagon nga pagtuon sa anti-malarial drug para sa COVID-19 bangod sa mas nagdamo nga death rates kag irregular nga heartbeats sang mga pasyente. Sunod kay Tedros Adhanom Ghebreyesus sang WHO, nag-abiso na ang mga eksperto nga padayunon ang tanan nga trials lakip ang hydroxychloroquine. Sunod sa mga opisyal sa WHO, nagkakahangawa sila sa outbreaks ng virus sa Latin America, ilabi na sa Haiti nga isa sa pinakapigado nga lugar kag karon apektado na sang virus. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, ginaprobahan na sang Land Bank of the Philippines ang 250 milyones pesos nga loan sa idalom sang 3 billion credit support para sa private academic institution para sa study now pay later sa mga estudyante nga apektado bangod sa COVID-19. Sunod kay Land Bank President kag Chief Executive Officer Cecilia Borromeo, ang ginaprobahan nga loan ang para maka-access ang mga eskwelahan sa academic development to empower the masses towards endless opportunities o kung naka-team nga programa. Sa idalom sang academe program, maghatag ang Land Bank sang credit funds sa isa ka pribado o non-DepEd school, private technical vocational kag education training institutions, kag private higher education institutions. Ang mga programa magapanugot man sa qualified nga mga magahulam sang loan tubtob 70% sang total worth sang promissory notes ang issue sang ginikanan o kung benefactor sa estudyante, kag basihan ang ila sini nga per semester. Ang loan mayara sang 3% nga interest rate per annum, kag may 3-year term. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 49 pesos kag 86 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 67 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, nagaupod sa panawagan sang kadamaan ang international pop superstar nga si Taylor Swift sa pagbasura sang anti-terrorism bill nga ginaduso naman ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa Instagram post ni Swift, kundiin mayara siya sang 133 million followers, gin-share sini ang link angot sa impormasyon kag donation drive angot sa amo nga measure. Mayara ini sang hashtags nga #JunkTerrorBill, #MassTestingNowPhilippines, kag #OustDuterte. Gin-share man ni Swift ang impormasyon angot sa US protest angot sa pagkapatay sa isa ka African-American nga si George Floyd, samtang yara ini sa kustodiya sang kapulisan. Nahibaloan gin-sertipikahan ni Duterte bilang urgent ang hagna nga magahatag sang poder sa gobyerno nga i-wiretap ang mga sospetsado, arestohon sa piyak nga wala sang warrant, kag ikustodiya sang 14 dias. Sa balita sa sports, nagapati ang Philippine Olympic Committee nga madayon ang 2021 Southeast Asian Games apang mas magadyuta ang sports events ikumpara sa naligan nga tuig. Ginpalayag naman ni POC President Abraham Tolentino nga ang na-record sa mga kasos ng COVID-19 sa Vietnam nga amo ang host country ang isa sa ginbasihan kung nga madayon ang hinambang. Base sa World Health Organization, ang Vietnam ang may 328 kakumpirmado ang kasos ng COVID-19 kag wala sa may na-record nga patay. Sa piyak nga maayong ginbuhinan sang Vietnam ang SEA Games budget bangod sa pandemic, rason nga suno kay Tolentino, dako ang tsansa nga mabuhinan man ang events. Ginbulgar ni Tolentino nga posible ang dance sports, arnis, kickboxing, kag obstacle course racing ang pila sa mga events nga hindi pagdayonon. Naibaluan na ligan nga SEA Games, dako na bulig sa sining event sa Pilipinas bagong nakakuha ang mga Pinoy athletes sang napulo ka medalya sa dance sports category, 14 sa arnis, 3 sa kickboxing, kag 6 sa obstacle. Gintala na ang 2021 SEA Games sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 2, pila ka bulan matapos ang Tokyo Olympics ang in-reschedule sa masunod nga tuig bangod sang COVID-19. Balita espesyal! Happy Thursday! Kung may Thursday night man. Thursday night? Okay. Thursday mo, tapos diba day ka? Oo, tarantana may night, Tuesday night. Oo, no, diba no? Thursday. Ambot sa kay Gregorio, Ito na. Man night, just, mag-greet ka wala sa imo crush, wala ako mag 6 p.m. na. Good Thursday night. Good Thursday na. Good! Lang! Reaction boy. Simple na siya. Oo. Tiyan mo na. Demi na tunay ko sama.
Amo na siya dapat. Kaya amo na siya new normal siya action boy mo. Tito na na mga new na Kaya sa aton nga balita special action boy, mga nagkalain na ini nga pagpati sa iban nga pungsod kon beliefs balan. Beliefs, mga pagpati. If you Pero hindi na believe. hindi na sa papati. Hindi na siya papati. Si papati Action, na ano na yung papati. Si Hindi na lang ko Action. yung magpangalan. Si Action lang yan. Okay lang mga bitin ba lang. Okay. Hindi na ito na papadalma. Pero sa ano ganito, probinsya, nag-prepare sang. Secret! Tayo nyo lang, kaya maabot. Siyempre, di ba, kung sa movies pa, may part 1, may part series na siya mo. Sige lang amo na siya yan. Nag-prepare sang, tapos subukan mo tani na bantayan. Amo na tani, no? Bantayan. Sige Pero po. actually, dapat na lang flight tani, no? Flight. Ito ga-prepare. sa June 8, mabalik na, sa Monday. Oo. Ano man, kung magbalik ng flight, why na kinanglan isang mga travel authority, mga health certificate, why na? Dili sa ato, wala na action boy. Why na? Kahit kumbaga, hambal ni Govlakson, hassle na under part. So, ang himuon na lang, iswab na lang sila. Ikuan guro, anay, thermal scanner. Correct. Tanawon kung may ara nga, kung taas imo temperatura, kung why man lang, wala lang eh. Uli ka lang niya, pero kung may ara diferensya, amo na guro pag-swab sa imo. Pero tinguan, hindi man tanan nga panahon ka pasahero, dahil pa-swab mo. Damo na hambal nila, nga tinguan, ghindi nga maswab action boy. Okay, di ba may mga asymptomatic gani, di ba la? Sa bagay. So, amo nang ilangay mo on, nga swab test, tapos kuhaan number. Especially sa mga lugar nga halin ka sa mga lugar nga daw infected gid sa COVID, no? Ang flights mo lang di sa aton from Manila, Cebu. Both are infected gid. Pero kung mag-swab ka, hindi ka kinanglan nga i-quarantine. Hindi. Ang himuon, pag swab, action boy, ilista mo da yung ngalan, kag amo ng pangabaya, ilista mo ang imo, gina tuod, gid nga number. Kaya mag-abot, action boy, ang resulta, i-text ka na nila. Kung, okay, kung ma'am, sir, negative ka. Pero kung negative. positive ka, sugaton ka. Sugaton ka, kag tanaw na da kung sino yung mga contact, may contact tracing na dayon mo, no? Correct. Kinatanan na ang tuyos na ispanda, pangandam, Correct in action boy. Careful ang tagyapon, kay balo ka, although nga rin na ta sa Modified General Community Quarantine, muna bawal ni Mayor Bing Bland, we are leading the war kasi hindi kita infected hindi kita infected gid katama pero sa ibang lugar. In fact kita di may mga kaso kita pero kalabanan sini gani mga repatriates no. So we are leading the war pero the fight is not over ang ni Mayor Bing. Correct. To bongga, we are leading the war. We are leading the war. Why man tanga winning pa kay sige pa man mo. We are leading. Okay, the tungod fight is not yet over. Daw na contain bala nato ng paglapta. But the fight is not over. Correct. So pag declare sa nga Bacolod under sa MCGQ, MGCQ, pag declare sa Bacolod sa Modified General Community Quarantine, doesn't mean to say nga hala nakita sang patuyang sang hala. Correct. Amo pa rin chimpo nga dapat magandang pag kita nagagiwa ng tao mo. Free na tanan. So amo na dundo mo na to na. Hindi ni saya kung si Basiling ka wala nang problema. Ara gyapon. Ara na siya gyapon. Ara na sa until nga maka-discover sang vaccine para dire. Andam gigita gyapon. Correct in action boy. Sa muna bala sa mga nagapamangkot, hindi na kamo magreklamo pa. Pati na lang kamo kay health protocols ini sa aton nga authorities. Tapos kung may ara naman mo positive, ambala mo, kamo na kay pabaya naman sila mo naman na bala action mo. No karaw, pero good thing good news gin action boy nga ang Teresita Halandoni nga molecular laboratory certified na gid sa ang aton nga. Ma-operate na. Ma-operate na siguro within this week. Siguro mo kuno na Most probably kay isang Tuesday to may press conference. So dasig na sa kung magpa-swab test, kung ang test results sa dasig. Oo, ang hambal action boy depende sa actually sa kadamuon. Kung like for example, makaya malang 2 to 3 hours real time gwa gina action boy. Pero kung sige-sige na gini, ang pinaka-maximum 2 to 3 days. Oo. Kahit tatlo man ang machine action boy mo, sa kada machine maka-process sila sang 250 to 300 swab samples. A day? Oo, a day. So more or less mga 1,000, malapit 1,000. 1,500 mga dira-dira ako nung ilang target action boy. So kung mag-start na guro nga 1,500 na gid, most probably 2 to 3 days ang pinaka-tayog sa na. Siguro do tanan guro ba sitinguan ni nga tanan halos madamo. Oo. Actually importante ning mass testing eh. Importante ni sang mass testing para nga masiguro nato nga sa aton area wala sang infected. Correct.
ti nagambal daan si Gov Lacson nga ti wala niya bayran, especially ang mga repatriates gid mga ipa-undergo da ni Action Boy. Pero nagalaom siya nga basi kuno maka-reimburse ang PhilHealth Action Boy no sa province tungod sa mga gasto. Okay. Te sa mga pagpati sa iban nga pongsyon. Hindi sila ni magpati ako kay do karang. Sa India tada na Action Boy, lupad sa India. Maswerte ko ang tawo nga mahulugan sang tiki sa iya ulo sa India na siya Action Boy. Wala explain ko nga, basta swerte ka lang. Swerte ka? Pero kung diri sa Pilipinas, hindi ka swerte kay sa India ni gani. Diri sa Pilipinas, siguro, maswerte ka kung mahulugan ka toko. Ang tuko, di ba? Swerte ka. So, I don't know if ka exist na Action Boy. Di ba? Ang tuko, subundo na, ano man, may ara, ang gabaligya. Toko? Oo, nagligad, di ba? Ikaw, may mabakal ka toko? Hindi. Kahit daw may ginano, basta ano ta na malang. May ara na siyang sa una, ang toko ni siya, kung mag-itlog na siya, ang yung nablangway pa bala, magbuto? May ginakuha na sila, daw puti na siyang circle bala. Hindi sa itlog ang tsuraya, no? Circle, tapos nabuksan na nila, tapos yung may number na, hindi mo kinatay, unless double. May number? Oo, muna sa una. May number? Ano na siya, Kwan? Ano na ganyan cookies na bala? Fortune cookie. Ano naman? Fortune egg? Basi mangita ka muna sa mga toko sa balay niyo, ha? Ano namiya ka sa toko? Wala. Ang malila Action Boy, ang sugod lang yun, hindi ko gusto sang toko. Kay may nagamba sa akon nga kung madagdagan ko na sang toko, hindi na ako magalin sa imo. Kung matapik na lang na. Magpilit. Oo, budlay ko na, basta ko na magpilit ang toko sa imo, budlay ko aon. Abi mo ko na nung ang solusyon sa Ano? Patawaran mo ko sa ate. Ha? Ano man yung labo? Mangkot ta bala sa mga kwan. Sige, mga dabi comment ka mo. Kung matapikan ka sa tuko, kung hindi siya makakas. Di ano man yung labot, yabi may magtuwa na iya. Siguro sa kaitom sa bulis ng ate. Matagal ang tuko. Sige, hindi ka makita ate. Kadamo ate. May picture ko di sa bulis. Pwede man ko picture or ano gid actual gid. Patuwaran mo dyan. Ate, sige, kontak ko lang siya. Abot na ko. Anong rason sinada? Ano na iya man? Ror. Ang mga sanguna, pabla pa, comment, para daki ka balonas lang. Sige, ang toko ko no di buenas na ko no. Te, ito na si mo. Di ka kakaksun. Sa India, tulong tiki-tiki lalas niya. Ang toko, gidya mo, grabe. Pero hindi ko gidya kaya, yung nga matuwa gidya. Pamangkot na pala, muna ko na mo kung matapikan ka sa toko. Patuwaran mo no sa... Asin, una yung nga pilosoper na gamba. Si pilosopo na yung nagambal. Basta mo na sa una. Sige, sa una pa man to Sa Ukraine naman ta Action Boy. Add numbers ko no ang bulak nga ang kadamon sang bulak nga ginaregalo sa mga imo balang Sipon mo gidya, ang petals. Sipon mo gidya. Hindi ang bulak. Ang bulak na yung Action Boy. Hindi yung petals nga dubuang kada. Ang bulak as a whole. Kaya mga taga roses, mga taga mga 3, 5. Add numbers dapat sa imo gina pangaluyagan kay kon even kuno Action Boy gina-align ako sa mga dads. The same thing sa sa candles bala? Sa mga Chinese. Di bala? Kaga ang disindihan. Ang inasindihan ang incense. Incense. Stick. Incense candle. Add mo na siya kuno para add numbers. Ay, true. Kaya kung even, patay. Subukan lang na pala. Kaya, syempre, di ba, kung mag-Chinese New Year, na wala sakasaka man sa temple, tikis mga monks, baga offer. Man nga, kung gusto mo mag-pray, kung pila mo lang na yung pang galbuton, may alam mo na gali. Ano naman? Sa naman, ako sa candles, pag hindi. Nga kinanglan, magsindi ko na add numbers, man. Okay. Ari naman Action Boy, bongga ang sa Thailand. Kaya iti sa ila, kuno dapat sa ila balay, even sa mga establishments, wala ginatupong ang front door kag ang back door. Why ka riktahan. Oo. Correct. Ako daw sa Pilipinas, amo man na, di ba? Sa fungsoy. Correct. Kaya magsulod ko ng kwarta, rikta kuno gwa. Gwa. Oo. Tiko, di pwede nga may navigation man ang kwarta nga. Pag sulod mo, tumalik ko sa wala, tapos backdoor. Kaya kita, may pertanspiyak mo. Amo na. Amo na sila kuno nga galusot ang swerte. Lusot lang. Huwag sa gagawin sa gatiner. Di may bintana man, kung gusto yung magwa. Huwag sa gatiner. Puti, may makaagi pa sana. Kung magwa sa bintana, makaagi pa sana. Iniya, huwag tagin sa gagawin. Correct. So, dapat hindi pag
is Ako, I super think, straight. hindi man sa kwan ha, hindi man sa siling may scientific basis na siya or amuna, pero ako ay malain sa magpapit. Correct. Ako, personally, do may amo ko sa nga experience. Depende magaro. Depende. Sa balay man, wala man Basta ang pertahan, huwag ka tadlong anay. Oo. Amo na Pero sa... ti sa balay, ang pertahan, sirado, tinikasulod. Amo na galing ko, ay, abrihan ko to bala karon. Amo na sa Thailand. Amo na sa mga Chinese man Tina-carry over naman ko. Sa Australia, kung action boy, maka-experience ka sang 7 years nga kapigadohon kung nabuka mo ang isa ka espiyo. Oh my gosh. Amo na sa atong dami. 7 years, gid? Sa atong guro, 3 years lang ito panubuha. Iba na lang, mga 6 lang guro. Pero grabe, no? Pero may mo ko na may mo na din nga pagpati sa aton. Ang balaan ko yung action boy, diri sa aton, kung may nabuka kang mirror, gambag na lola ko sa una mo, mayo na kay sa spiyo, nag-upok. Glass ang na yan, malas. ang glass na namin mo yan, mga botilya glass na na yan, yan. hindi yan espiyo. Ato. Mga botilya, blaya, mga mabuka, mga baso, mga muna, mga mabuka niya, mayo na kaya. So may lain pag ang pagpati sa mirror. Sa mirror, lain pag inaya. Diri sa aton kabuka na di ang mirror ya tungod di guro kagwanta sa tsura mo. Hindi sa kagwanta sa tsura mo. Kung ito klain niya, buka-buka ka bala, hindi ko na kaya nga tubangon siya. Ako bilang nga pang espiyo lang ko na buka. May ara naman na action boy, no? Hindi ko na kagwanta ang espiyo sa tsura mo eh. Wow. Lingon Sinoda na. Nawag ko survey na. Sige, yun da. Pero amo na, may magpati. Bisan sa aton, may ara na. Oo. Nga, amo na ginandaman ang hindi makabuka sang espiyo. Kabunggan. Daw ka malas na kuno. Ito. Pero nag-umpisa, gini ko action boys, ang panahon pa ni Queen Victoria sa England. Kahit Siya sa nang tagiya sang Victoria's Secret. Mga secret yun aguro. Victoria City. Pero kahit kung ang gusto ko tayo mo balang, ano ang mga secret sa ni Victoria mo? Oo nga ha. Kato ko daw mo sila, no? Victoria's Secret. Ano mga secret na nila, bla? Ano mga secret niya, bla? Tapos siya na, sa mga secret. Siya ginigurong ginhalinan. Okay, tinigang ba siya daan? Mahal ko ng presyo sa una action boy, kung sa mga mirror. Ti, ang isaya ka maid bala, nakabuka sa iya mirror. Ti, sintensyahan niya, nga 7 years nga nag-ubra sa iya, pero wala sweldo. Amo nagdaguro na galin. Dira ako nung naghalin. Ay, amo na siya gali. Okay, lastly, action boy, sa China naman. Dapat kuno ang higdaan bala sang bag-o kasal bala. Sa ila first night action boy, pahigdaan kuno dapat sang lalaki nga baby. Nga gin bata sa Year of the Dragon. Mo pa ginaya. Mahulid sinyo be. Hindi pagdaon siya danay, like wala man hambal galing kong pila ka minutes dabi kon oras, pero bago sila maghigda pagdaon danay nila. Hindi ko nakahigda kaya hindi ako baby eh. Kaya Year of the Dragon ko. 19 ano ka? 64. Proud to say, Year of the 1964. Ako, it's my year today. Today, this year. Year of the Rat. Kita mo daw, Tumugid. the beautiful ko. Ka-year ko sa buong mo, no? Kita mong naimo na subong sa Year of the Rat. Pero may pang ano ko may panglaban ko da iyan. Ano na sa igli? Hindi siya may kay dark akong virus. Actually, amo na ang paypay mo nga ginagamit yung ginot. Muna siya kay, di ba, sa mundo ka ginot. Sige, gusto da mag-avail sa paypay. Doon na stress na ko galing sa life ko. Ito ka, lain sang life ko. Muna siya dapat ginakuyab-kuyab. Kay good vibes lang action boy mo. Tida, basi may lain pag kamada nga color, kagluyan niyo sponsor, lawagon, taka mo di, pwede kita. Good. Okay? Okay. Sige. Belated happy birthday, Anay, sa kay Pearl Buenafiga Lunan sa Bago City. Belated birthday yan sa kapon, lipat ko mag-greet si iya. Sa kay Vicente Oro, gali, good morning. Sa kay Mayor Maymay sa Banwa sa La Castellana, good morning. Kakangawad Ulay Abalahon, sa kay sige, kay Nova May Ignacio, good morning man. Sa kay Kwandra, kay Daryl Galas, sige Darcy kili, Galas, good morning. Good morning. Good morning, Zenaida Palo, kag kay Adrelay Seyrahis, good morning action boy, magpilit ang tuko, ako lang matuwan. Ay, sorry, nabasa ako. Rekta-rekta, malabasa ako. Magpilit ang tuko. Bigay kami number mo kasi magpilit. May hindi, rekta-rekta, ganyan basa ko yan. Okay. Alam nga, nambal mong inangagatuwad, kinahadlok sa nga. Ito mo.
Ano naman, Richel Aguarenze, love trip naman. Tingnan lang kung wala kiss. May badge ako nung top fan. Kiss wala man. Amugin na siya amugin na siya sa live. Randy Garcia, morning action boy kag Eden. Neneng Grate, good morning action boy. Arlene Generisa Rodero, good morning. Rene Boy, Hawaiian, Marlon sa Do Exam Family. Dira sa ila Tita Thelma, Tito Joel, Tito Fred, Tita Nancy dira sa Isla Verde sa Himamaylan. Okay, Rose Wenner kag Lilian Bermudez, good morning. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Eden, Aboso. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.